Pila ka mga residente nagalaom nga makuha na ang mga poste nga naga-obstruct sa mga dalan sa probinsya sang Iloilo. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. Talalupang doon ang mga poste nga ini nga yara sa dalan sa barangay Hibaw-an Pavia nga tuman kadelikado ilabi na sa mga nagalabay nga mga motorista. Si Manang Nerissa nga masami nagalabay sa lugar, may kakugmat sa tion nga mag-agi sa lugar. Tita man ka delikado sa mga sarakyan bala mabungguan nanda. Magluwas sa nagagirinual nga wires ang kuryente, may nagahilay man. Suno kay Manang Catherine kung tani maplastas ang maayo mga poste. Kay nga delikado gin man kay daon higad ka sa dadaan na malmabudlay sa mga salakyan. Una na nga nagmando si Governor Arthur Defensor Jr. sa Department of Public Works and Highways, electric cooperatives kag telcos nga kuhaon ng mga poste sa tunga sang dalan, agud hindi makaperwisyo sa mga motorista. Our infrastructure and facilities along the highways ng mga poste na doon nga pas bunga tindog sa tunga sang dalan kay wala na sila mahalin kag matindir sang nag-road widening lasers. Kaya ang mga dugang mga postes mo nga nagatilindog sa kilid nga ang gusto naton nga mas maayo gitani kung maayo ang placement nila para mas maayo na doon para sa probinsya kag mas safe siya. Sunod sa gobernador, may pila na ka mga poste sa mga nahamtang sa National Highway ang nasugura na nga maislan kag masaylo sa kilid sang dalan. Upoy Kramal Porkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.